Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga kapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon na Radio Philippines, Standard Time, 12 minutos nakaligas sa attack ng alas 5 sa liwat mayong hapon na naman Bacolod kag Pilipinas. Nagatupa subong ang masaro ka manipis nga ulan or tulutalit hidere sa maya surad sa nga Bacolod. Action reports after operation welcome sa sari nga palatunturan. Yari kita sa ika-3 nga Miyerkules sa bulan sa nga Marso 16 tuwig 2022. Hasta sa start ng alas 6, inyo ka-action Marlon Hirvaya. Ano balang inyo sinadumduman sa sari nga bulan kag petsa ang Marso 16. Kung sa mga katigulangan papihong nga hindi nila malipatan ang isa sang pinaka-signifikante nga hitabo. Sa mga hobines, nga wala na nagasapak sang istorya kon maragtas bala sa pungsod sang Pilipinas. Aber pa balikan naman ang inyo sa nga paminsaron. Kaya ang March 16 nga pet sa makaksyon diri sa Pilipinas, hindi giniya lipatan labi na sang ato sa nga mga katigulangan. Ang istorya sa likod sang nga bulan kag petsa. Bantog sang una kag subong medyo bantog sige apon. Kabati kamo maka-action sang ginasiling March 16, 1521 now. On March 16, 1521. Muna sa dumduman ni Wai. Dumdum kay. Diba? Sang March 16, 1521, patian nyo na si Yoyoy Villamena sa taga Bohol na. Sawa Island. Sang ang Portuguese explorer nga si Ferdinand Magellan ang nakatukib sa pungsod sa Pilipinas. The people may Kung pamunuan tagid, o kung papunuan tagid, ang istorya sinibaw, ang istorya sa pabiyahe ni Magellan. Malawig-luwig kag base maubos sa mga minuto sa nga palatuntunan. Taiwan. Malaktod to bala sa istorya bla. Nagabot ang ginsakyan nga barko ni Magellan sa isla sang Homonhon dito sa May Samar. March 16, 1521. Very happy. Ang iban nga isla natupan na ni Magellan gin pangalanan nga isla sang San Lazaro. And that's the Nagbutang to siya sang cross mga ka-action. Agin ang kon niya para sa Espanya. Sa ulihi ang mga isla gin pangalanan niya one. nga isla Filipinas. Emondi. Letter F, Isla Filipinas. Magellan. Bilang pasidungog kay King Philip sang Spain. Langan. Amo nang malipot nga istorya sa sining bulan kag petsa. That's the name of Magellan in the island of Mactan long time ago, ladies and gentlemen. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa Ilawante, sige na ang mga nagabaga nga mga balita unahon tagil sa balita lokal. Isa ka lalaki na sapwan patay sa lugar nga ginalubungan sang mga patay. Wala sang liwan kundi ang patio o kun sementeryo. Sabong hapon sa public cemetery sa Barangay Granada, Bacolod. Makangilidlis karumal-dumal kung sa mga Tagalog pa. Ang natabo sa lawas ang isa ka lalaki nga nakit-an patay. Nakahayang sa ibabaw sang pansyon sang sementeryo. May pagka pinasahi ini mga aksyon nga hitabo. Kay man ang aton permi mabatian sa mga balita, patay na sapuan sa kilid sandalan, patay na sapuan sa bakante nga lote, o kung patay na sapuan sulod sambalay. Pero subong nga hapon maka-aksyon ang balita, patay nakit-an sa ibabaw sang pansyon.
sa Laragway makaaksyon nga nakuha sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang patay ti piho lalaki. May ara sang panapton siyempre. Una, wala pa makilala pero ang report mga kaaksyon na sumunod diri, may ara na. Nakilala na ang bangkay. Ang ngalan sang biktima mga kaaksyon, Darwin Nunez, 22 anyos pa lang. Ang impormasyon nga sumunod diri sa aton sos, Josep kag Maria Padawara. Las ang puwak, las pa ang tiyan, pulo pasensa sa mga nagapanyapo, nagabarienda, nagatulotimo na, naga-early dinner ha. Las ang tiyan, gaguluwa pang kasudlan. Ang pagpati sang kapulisan, kagsang nakasapo sa saning bangkay ni posible nagligad pangadlaw o kung laban-laban kagab-i lamang, ginpatay ining biktima ni. Mat-amat na nga nagapanimaho Kaya may mga langaw naman sa palibot sa sining bangkay. Ang panaysayon sang opod ni Nunez, interview man aksyon sa aksyon na Edanaboso sa ato sa nga patrol. Mga alas 9 kagabi, naging tabo ini sila nga duha katawo na hindi man nila gani kakilala. Ang report nagasiling madulong sang pagabaklon nga marijuana. Ay nano ini, illegal nga droga na naman ini. Kaya panagwiron pa sang opod. Ang opod yamo ni nagmaniho sa motorsiklo ngayon sa naging sakyan. Nanaog ini si Nunez kag sa unahan. Naging storya nga duha katawo. Sang ulihi nakabati na lamang sa singitan. Di kinulbaan guro ang ining nga maniho sa motor ni kay Abiya. Abiya ang pagpati niya gin by bus atong opod niya. Yung pamilya ni Nunez na natingala while magkapuli. Ang opod nga driver sang sining motor ni kinatuan ni isang pamilya kag nangayo bulig ang pangitaon ni si Nunez ni. Igin sugid man sa pamilya kung nano ang natabo kagabi. Sa kalawigon nga pangita, nakit-an na ni si Nunez nga ara na ang lawas sa babaw sang pansyon patay. Kag hindi basta-basta ang pilas sa lawas. Ano gid ba lang pinakamotibo sini? May angot sa atong transaksyon nila sa gabi o kung maiban pagid nga mga motibo tutukan dugay-dugay i-plaster rin sang aton patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Plus, kumpirmahon taman ang balita. Kami nag-info diri sa aton nga isa sang trabaho sa saning biktima. Among pagtakod sang bulang sang manok. Nagbasing pagpati kuno sang iban. Ang gingamit to sa paglaslas sa lawas yang bulang may mismos manok. Ayo, nagsunod na mas pinsar ko ho. Ang insidente bla. Kapag kadula sa 31 ka mga isabong workers ato mga sabongiro bla. Ang the mysterious abduction sa mga isabong workers. Kaya ang gidalantaw ito nga motibo, amo ang ginayaay sa pagtakod sa bulang sa bulangan. Ay, grabe, no? Samtang mga market vendors hindi mapektuhan, samtang nagapadayon ang rehabilitasyon sang 3 ka mga merkado sa Bacolod. Kung waay abis ang eleksyon, waay gini ba dumduman ning pagpatahom sang 3 ka merkado sa Bacolod, abot na ka mo ni Rocket. Dugan na nga panawagan nga patahomon kag i-renovate ang 3 ka mga merkado subong lang na dumduman. Ay nga eleksyon. Ano ba kinibal sa nga balita? Dirita matutok sa lokal kay kadalagko sa mga balita sa lokal. Sa nasyonal daw wagid man sang kuha atensyon nga balita mga kaaksyon. Ariho peke nga dentista kalabuso diri sa Bacolod. Dakop sa mga otoridad na ano ini kamatuod ang balita kung parmahon ta ni dugay. Ang report nga nabaton ta isa ka unit sa otoridad. Ang nakasikop sa isa ka persona nga nagapakuno-kuno nga dentista. Ang dentista tawag sina sa ila dental surgeon man mo. May isa kuno ka nagapakilala
nga isa ka healthcare professional. Pero pagkuno-kuno lamang gali ito para nga makakwarta siya. Tuman kadalikado nga sahi ni sang tinuga mo. Kay man basi kung damo na balasang nagkalabiktima. Basi damo na ang ginapalagyuhan niya sa nga pasyente ni. Dapat gid man nga tapnaon. Ining gawin ni sa mga sindikat tao kasahi sang tinuga ni. Magsiling kita gani nga dentista, trained professionals ina sila sa pagtatap sang ato sa nga unto pati nas palibot sa baba taray para mapabilin tang maayo nga level sang dental health, good dental hygiene. Pero kung peke kag wala kaagihanas kasi kung ang imo sa nga unto imbis mangin matahom kag maayo mangin unto na sang karabaw. Mangin unto sang rabbit o kon buaya. Baw, tuy dahugid nga magpati sa sading peke nga mga dentista. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, kung may tiyempo to ba kay may naduduman ko nga nagligad lang nga bulan sa Marso. Ang CIDG dito sa may Cebu nakatikma man to. Peke man nga dentista. Sige. Dirita na mga kaaksyon sa ato sa ring patrol. Ibalaon tabi ang sitwasyon sa pila ka mga lugar sa Bacolod, Subong. Sa nasalinta na nagatupa ang kasarangan ng mga ulan. Pero may pila ka mga dalan di nga problema ang trapiko. Kaya may closure sa pila sa ka mga ginapaidalom sa rehabilitation bla nga taytay diri sa Bacolod. Sa patrol with Action Eden Aboso. Action Eden, kabo sa Bacolod, Subong. Please come in. Ma'am, gano'n nga hapon, Action Mark, at sa pananang yung mga aksyon, pari naman si Mr. Ulan, nagatupa-tupa naman. Kay doon na naranta na, no, do patulod naman kung tani ang summer, kung aga summer, kung hapon rainy season. Kaya bisan, ano kasingki, isang init, kung aga, hasta magugto, abe, pagkahapon-hapon, amo ni nagapulo pa batsag ang pag-ulan-ulan. Si amo ni Kings Araton sa pagkabuang-buang ng sang tawo, buro. Uy. Kaya kung iban pa nga mga tao mag-describe sa katanaw kanina, do buang-buang siguro ang nagpatay sa isa kalalaki dito sa may Granada. Kay hamak mo do, manok lang yung ginggulgulan yung sa liong. Gani? Kagtatsan. Doon nagalabok. Doon nagalabok na takson din nga sa kasudlan. Oo, ginasan mo naman ang kita mo doon sa ginpadala sa mga pictures kaya ligitin ka na niya ma-display sa Facebook kay hindi pwede. Pero si personally, ara sa dito, doon kaluluoy, doon kwan lang, kapat lang bala. Yung ginpatay dito, gagawang yung kauluran, naging pabayaan lang. Kag una-una, Action Mardo, hindi pa sa magpati sa report. So kaya ang report, ma'am, may patay nga nasapuan sa sementeryo. Doon nag-ibog kong ulo ko una nga, ano man, doon papayagin mo na daang... Patay nga inong lubong? Oo. Ang nga niya, balko ba si doon diretso to, ano man, wala inuglobong pamilya, diretso, gali kay amo ato. Ang sitwasyon, Action Mar, pero tinaon ba na lang, kay kadin, ulagin lang tanugay, naghagin dito, ining si Darwin Nunez, ni 22 anyos, ang motong rason nga nagpadulong to sila sa isa niya kaupod nga 18 years old. Nga initially matabo sila sa manugbakal sang marijuana kay ginconfirm sa aton ni Captain John Christopher Masangkal nga mong OIC sa Police Station 5 nga nagaduso ini sang marijuana si Nunez, Darwin Nunez alias Trifol. Amo na galing kwan siya alias niya. Nagdalagan ko yung upod yung nag-drive sa motor kaya nagasingitan nga wala muna bala ko nung Action Mar ang nabatian niya. Si Abby, ginabay-ba? That's why nga nagpalagyo siya. Si Abby, abay-ba? Kaya nakibot na lang saya nga wala to kapauli si Nunez, tigtaduan sa pamilya. To confirm, kag magpamangkot kung diin ang ilahi mata kay wala nakapauli. That's the time, naging sugid niya ang natabo. Sa timing man na may nakapanugid sa ila, na may nasapuan, sa timing pabalik na sila kung Action Mar mo sa natabuan sa insidente para panawon nila. Timing na may nakapanugid na sila, na may nasapuan, kaya mo to na-confirm na yun nila, na amo ni si Nunez.
wala na ni kuno nag-eskwela, sa 5 sila ka mag-ulotod, ikatatlo ni siya, wala ni sa nag-eskwela, kag kung ang magulang niya pa ang kaistoryahon, nang kumaga kapikano, ni bala ko si iya maghambal. Pero Sige, wala Action din. May Yes, Action Mar. interview ka man ano? May anak ko Action Mar O sige, interview. balikan talaga karon sa observation tanay. Yes. Pero diri na nga, going back diri gali sa palibot sa syudad sa Bacolod, Action Mar. Medyo traffic, especially ang alin sa north. Kay knowing nga gin sira ang sa flyover diri sa may bata for renovation. Plus kanina do matamat naman yan, nag-okay ang ang sitwasyon sa trapiko kami ari na hindi naman likom sa aton ni Balong. May mga from time to time may mga nagapadulong ng kandidato diri sa aton syudad. Kaya mo man nang kisay man sa rason kung nga traffic bala ang palibot sa syudad sang Bacolod Subong. Bisa nagaulan, wala labot sang mga traffic lights, para man ang mga traffic enforcers nga nagagiya, nagakontrol man sang trapiko, kay dumanotis sa tondo kadamo nagidiya sa mga pribado nga salakyan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ang mga di pa kahero nga salakyan, baka-baka naman Action Mar, paugat nga ginatawag para mapuno ang ila salakyan kag mag-amo pagbiyahe. Kay nagakuan sila yung kanugon kung maglakas sila pilang nahot lang ang pasahero maglibot kay kanugon sang ila sining pa krudo kay kamahal daan subong makuling kasi mahal na subong ang diesel kang sa gas ato na interview ta nagligan na 400 pesos net income na nila sa pila ka oras nga biyahe nila alin alas 8 sang aga tugtog alas 10 sang gabi. Kay man may ara pa sila balayran man nga boundary, mapagas pa, kag may ara pa sang kaon Manila sa bilog nga adlaw. Sa atong siliwa sa action, pwede pa kayo yagaw, kay datulo taliski pa lang halong gid mag-drive. Especially sa mga naga-motor, hindi gipagkaligtan nga ang helmet sa ulo, hindi na yung ginabutang sa siko. Sa liwata, sigapon ng COVID-19, that's why pabilin sigapon ng health and safety protocol. Pakaroon to karon Action Mara ang dugang pang detalye sa itong nasapuan pa tayo dito sa may barangay Granada. Observation report halin sa patrol, action, iganabos ng mga action, din ka man sa Pinas, labutan ka sa ngamon balita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng aksyon, sa Bacolod, Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat sa observation na report sa atos ring patrol action Eden Aboso sa isa ring pagpanubalik. At kulo kompleto nga detalye sang sering nasapuan ang makasilid nga krimen nga ginhimo sa isa ka 22 anyos nga lalaki nga nasapuan patay sa sulod sementeryo sa barangay Granada. Ang ining bahin dala sa aton sa kaluan sang may TC alkaline nga vitamin C Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kuna pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa Okay, salamat gid dari kita sa pag-acknowledge sa mga gabanitor sa ato sining live stream. Unahon ta rise dari sa mga ato sining Facebook live, no? Aga monitor sa gid mga tarion si batchmate naton na Carlos Lopez. Mayong hapon bats sa monitor lang ko di. Salamat gid. Veronica Santillan Manukan. Salamat araman si Siroka para hosgahan ako. Oh. Mayong hapon, nagsamalon and all listeners of Action Radyo Bacolod. Si Kagawad Jofran Sorongon Sr., no? Si Kagawad Jofran Sorongon Sr. Pwede man nga si Kapitan Jofran Sorongon Sr. Salamat, kid. Kamonitor. Dari sa ato sa live stream. Okay, si Ana Sinoro, mayong hapon. Okay, Ana Sinoro, Arnold Saromines, pa-shout out ko Action Mar. Good afternoon, Action Marlon. Araman si Helavier. Mayong hapon, have a blessed Wednesday. Keep safe always and God bless. More power, ARB. Helavier. Okay, Shane Anthony. Mayong hapon, Action Marlon live sa New Jersey. Pa-shoutout lang ko na sa family Lipanya. Thanks, God bless. More power. Si Athia Kim. Good afternoon. Ana Sinuro, mayong hapon. Okay, salamat kid. Edna Ramos. Kasubo man ni nga balita sa Barangay Granada pa birthplace ko pa. Oh, sige. Bantayan talaga dugay ang detalye sa naduga nga. Melvin Peñafiel, good afternoon. Araman si Homalumina, good afternoon. Okay, Elizabeth Gamala, keep safe, God bless. Christine Binyas Villalobos, mayang hapon. Alex Fuentes, listening and watching. Evelyn Di Pomoseno, mayang hapon. Action Marlon watching from Makati City. Si Nel ni Realista, mayang hapon. Mayang hapon, Action Eden Hambalya. April Joy Bigaston. Good afternoon, Action Mar. Silently monitor via transistor radio. Bow, silently ha. Ana Sinoro, good afternoon sa liwat. Okay, alright. Okay. John Peter Salmorin, Flor de Lisa. Good afternoon, Action na Marlon. Salamat kid. O ang iban ha. Sanbay ka mo, iban, balikan ta. Dugay-dugay. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kuna pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment,
dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa Action Tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon. Standard time. Sa sa nga bakahin hibaloon tara detalye sang mga balita sa aton nga mga action unit reporters. Unahon ta mga ka-action sa Bacolod City Hall. Mayo maning balita para sa mga vendors sa tatlo ka mga merkado diri sa Bacolod. Kay bisan pa nga ipaydalom ini sa rehabilitation, hindi kamo maapektuhan. Action Radio City Hall Report. Sa Bacolod City Hall, Aksondale Salazar. Aksondale, mayong hapon, please come in. Action Mar, wala siyang relocation sa mga market vendors sa tatlo ka mga lagkong merkado, Central Market, Libertad, kag Burgos Market. Samtang ini ang ginapaydalom sa renovation, kag rehabilitation, Action Mar. Ini ang palayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda, ang Cluster Head and Market, ang pamuno. Kasunod ngiti, simultaneously ginakandak ang pag-renovate, Action Mar. Sining tatlo ka mga merkado matapos nga mayara sang tig 50 million pesos nga ginbayin nga pondo sa kada merkado from national government. So according diri kay Sir Pineda nga magapadayon sa gihapon ang pagbaligya sa mga market vendors sa hindi maapektuhan ang ila sining palangabuyan, Action Mar. Pero in kaso di man, Action Mar, nga may mga section bala or portion sa merkado nga kinahanglan mag-adjust sa pagpatuman sang proyekto, and that's the time lang no nga mag-adjust sila sining mga posisyon in kaso nga may mga improvement or sila na ang maabtan sang sining pag-rehabilitate sang merkado. Haring tingog ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Wala man location pa nga po kay renovation lang da. Ang luwas lang siguro sa mga areas na ang ila area magkayuhon. Amo lang naguro kag butangan sa putang handa nga hindi man mauntat ang ila pangbuyan. So kadugay na nga ginahandom na sang vendors. Siguro ng tatlo ka merkado sa tag 50 million ka pinagkadom. So ako nga pasalamatan nila pag makooperar gina sila tungod kay para manipila. Well, officially sir, nag-start na gid sir. Nag-start na ang pag-unity. Nag-start na sila. Pagdating kasi na naganita. Like sa Libertad kasi na sila. Sa portion ng mga market sa sang tingog na Executive Assistant Ernesto Pineda, Action Martin ginapaabot nga after election pa ni possibly matapos o kadang timeline, Action Mar, sining proyekto nga renovation, rehabilitation sa tatlo ka major public markets diri sa may Bacolod City. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action dahil sa Ladarma ka-action sa diin ka man sa Pinasa. Abuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action dahil ang report halin sa Bacolod City Hall dolong sa aton sa kaluwan sang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalance. Okay, balikan tama nagpadaladugang nga mga mensahe mga kakson sa ato sa ring live stream. John Peter Salmoren, Flor de Leza. Okay, si Rotsel Magbanwa watching from Los Baños, Laguna. Si Toto Balolot Araman, mayong hapon Action Mar. Thank you, salamat, thank you.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Action Reports Afternoon Edition. Balikan tara nga to sa ring patrol. Ang kolokompleto nga balita, mayangot sa ring nasapwan patay o kon bangkay sa sulod sa patio. Action Eden Aboso sa patrol. Action Eden sa report, please Kevin. Action na Mar, nasapuan pa tayo ang isa kalalaki sa public cemetery sa Barangay Granada, sininga hapon. Sunod kay Police Station 5 Commander Captain John Christopher Masangkay ang napatay kilala kay Darwin Nunez, 22 anyos, kag residente sa Purok Pidring, Barangay Estefania, Ciudad San Bacolod. Dugang papa sa delegasyon sa upot ni Nunez nga 18 anyos na lalaki kag hungod wala ginyalanan. Mga alas 9 kagabi Marso 15 ang nagtabo sila sa duha ka persona nga hindi niya personal nga kilala agud magdulong sa baklon kon tani nga marijuana. Parehag sa saksi siya ang nag-drive sa motorsiklo kag pag-abot sa lugar, nanaog si Nunez kay nang istorya sa duha ka persona kag matapos ang pila sa minutos nakabati isang singgitan, rason nga nagpalagyo ini, bangod na paminsaran nga base din by bus si Nunez. Siningaga, nagpadulong ang pamilya ni Nunez sa balay isang nasambit na lalaki kag ginpangita si Nunez, bangod wala nakapaulit at higto na sini, ginsugid ang natabo. Sa karon, isa sa natanaw ni Masangkay nga rason sa pagpatay ang bangod sa illegal na droga kag padayon pa ang investigasyon at pagkairoan kung sino man ang mga suspetsado. Pabatiyan nato ng kapayan sa pagpakayag ni Pulisya Captain John Christopher Masangkay. Ambal to ng isa, matagaan namin kamo sang 200 pang gasolina. Galing buligan nyo kami kay nang kahita na dula ko no ang wallet niya di sa so ang isa sa nagpal so ang si alias Tripol inukdan niya dason ang aton witness ara lang sa motor kay ang kasanay sila nga duwa na batian niya nagsinggit to si alias Tripol no na way ko to sir amo tong ambal so daw ang nagsublod sa iya pinsaron daw ginabaybas siguro si Tripol so nung nagpalagyo siya so regarding sa identity sa mga suspekto hindi pa natin ma-identify no pero hindi pa natin kung anong identity nila pero may na-recover tang isa ka helmet so dire sa likod sang patio na gingamit probably gingamit ng mga nabilin bala sang natin ng mga suspect assailant natin so ang may Balita sa patrol, ang action hindi na buong pag-action, hindi naman sa Pinas, nagutundasan ang Britannica, nag-service, sama-sama tayo, pigpilin. Una sa Pinturan sa action, sa Bacolod, Action, Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang iban nga balita nga way tabalabutan karon na tutok kamo sa action firing line alas 7 tubdo alas 9 with the action atay hopon basta Wednesday. Action reports after edition magabalik buwas. Magasunod na ang Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor.
Ako naman aksyon na Marlon Hedovoya, mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!